Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Mga ulutanon plus nagkalain-lain nga panakot, kag gamay nga timpla, equals, wala na sang iban pa kundi ang laswa. Saboroso kag sikat ka nga isang-isa ka iloy sa Talisay City Public Market sa Negros Occidental nga ginbansagan, Laswa Queen. Bangod ini sa kanamit sa iya nga laswa nga sakto lang gid ang timpla kag swak sa mga senior citizen. Ano ay hanang iya sekreto agud mapanamit ang iya mga luto kag paano niya gina-budget ang iya nga benta agud baka sustiner sa iya gamay nga negosyo. This morning mga kapuso, mabisita kita sa Talisay City para may istorya yung sikat nga Laswa Queen sang syudad. Ari ay for sure makagulutom gini mga kapuso nga adlaw. Ano ba lamang ang kanilang nga diskarte sa pagluto kag sa pagbakal sa mga panakot nga kinahanglan sa pagluto sa isa ka kalan-an, sa isa ka negosyo. Inang aton hibaloon kaupod si Laswa Queen herself, si Ma'am Zenia Dorcelo. Hi Ma'am Zenia, good morning and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Your Highness, Laswa Queen, may aga? Ngayong aga, Sir Adrian, good morning man sa GMA, sa kanan nga nagatanaw subong, good morning. Mami, surihin kami, Bay, kung paano ikaw nahilig sa pagluto. Nahilig ako sa pagluto, sa sense gagmay pang mga bata ko, kaya daw amula na ako niya gintunan sa akong mga ginikanan, then sa amon man sa pag-eskwela ko sa Negros Occidental School of Arts and Trades during time sa high school ko. Nagali, sa ulihiyang imo abilidad sa kusina nang inpalagyan man, agud magbukas ikaw sang imo kaugalingon nga negosyo. Sa akon gid sa ginsugdan sa akon nga pagnegosyo, ang akon nga tiya sang siya ari di sa Talisay Public Market. Isay ako nga gin upod sa iya negosyo hasta nga sang ulihin nag-retire na siya, then bili niya na lang sa akon nga ako na lang attender sa iyang negosyo. Nga man, may kinalain ba lang mga subak nga imo ginagamit? Bali di na hagali ng maini. Din mo naman gina-source out ang imo mga panakot. Nandiri mo lang kayo sa atubang kung may mga kung may mga utanan bala sir nga natawag, tidira naman lang ko sa ilag ako every morning kay preska man ang ilang nga mga utan nga ginabaligya. Utan ang ginatanan nga mga kalabasa, lugbati, tugabang, may patula man sabi may okra. Siyempre, ginapili ko man ang preska para man nga maano man sa ako nga linuto, mayo man. Tapos, dira lang ko tanan-tanan, diri sa palibot sa market, diri man lang ko nagabakal sa mga kinanglanon sa ako nga laswa. Nang bali ang ako nga proseso na sa pagbudget sa laswa, kaya mo lang gid na every morning na lang nga budget sa makuha ko na sa for example, half kilo nga pakbit na sa siyempre, alo-alo na sa dayon isa da ka bugpos nga ila alugbati, tugabang. Kung wala ka saka ang ila presyo, okay man sa nang madamo-damo man. Pero kung magsaka naman magmahal, maulo agwanta lang gid gamay. Wari na, ang imo specialty, ang imo nga laswa, naging popular kaayo sa mga nagkalailain nga sektor. Kag bisita sa Talisay City nga man nangin sikat ang imo nga laswa, mami. Ginkilala ang akon nga laswa di sa Talisay kay sa mga senior nga nagakaon di sa akon. Daw nag-ayo nga ang akon laswa hindi lang pagbutangan sing sakot nga mga pasayan kay para nga sila kuno may allergy. Daw ginsugdan ko na lang nga amo na lang ang laswa ko nga wala na lang si sakot. Para nga damo man sila ang makaabil nga mga senior, mga inang allergy, na diri gidalagan sa akon nga makaon, mabakal. Kaya doon mo lang na ang pabakod kung sila ang laswa na ginakaon nila every morning. And this time, mami, kinbansagan ikaw nga Laswa Queen sang Talisay City. How do you feel about this one? Siyempre na una bes nalipay man ko, nagpasalamat ko nga na tukiban man ko di sa Talisay, number 1, wala usik nga naka-foundation nga nakasulod di siyempre. Pagi sa ila na ano man ko na kilala man ko sa bilog sa PRRCFI kundi pagi sa ila wala man ko nakilala. Laswa Queen, hutiki man kami sang sekreto sang imo sikat nga laswa. Hatagi bi tips sang aton mga kapuso this morning. Agud mas mapanami pagid ang sabor sang amon nga laswa sa amon mga panimalay.
Depende sa pagtimpla mo ya kay Timera, yung mapait na ang insaktuhan lang. Kaya nga ako niya panimpla ya, hindi na yung pait pero insaktuhan na. Na-adjust lang gid sa kadamon sa imong luto. Sa tungas ng pandemya, sa tungas ng kapuraot, baw, agay lang agay ang atong mga negosyante. So mga tiyempo, anong mensahe ni Laswa Queen sa ila? Ang mamensahe ko lang sa mga viewers nga mula na ako sa gamay lang nga pamaagi sa paglunegosyo at least do makakuanan mo sa pangabuyan kung sa mga pamilya. Sa matamat na malanang pasalamatan lang gid nga at least nakabulig sa among tanan, nakapatapos ako mga kabataan sa pag-eskwela. Jutay lang para mapangabuyan na namon tanan. Once again, mga kapuso, this morning, Zenia Dorcelo, Laswa Queen sang Talisay City. Good morning. God bless you. Sige, thank you, Mr. Padayon lang ang magtutok mga kapuso kay ang beauty queen nga makachika ko ang kilalahon tanan sa pagbalik sang inyong paborito nga programa kon aga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.